Dari sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Sa isoso 4 sa lilisuan sa inyo tagsa-tagsa ka mga radyo. Yara kita sa pizza 13 na. Sa bulan sang Enero tuwig 2022. Sa kada pitik sang orasan. Kag paglipas sa mga inadlaw. Ang ginabantayan sa mga amang pagsugod na sang campaign. Akong opisyal nga papangampanya sa mga kandidato sa national nga level. Man sa maabot nga Pebrero 8 magasugod na ang pagpangampanya sang mga kandidato pabalin sa posisyon sa pagka-presidente, vice-presidente, sa pagka-senador kag party list sa Feb 8 na ina mga kaaksyon. Ang sabay sang lokal naman niya pabalin sa kongresista, gobernador, vice-gobernador, provincial board members, alkalde, vice-alkalde kag papadawag sa konsihal sa Marso 25 pa, sumalawig-lawig pa. Pero opisyal nga kampanya marakon hindi. Subo ang ginahimo sa mga kandidato nga paglibot-libot. No, pwede naman gani na matawag nga kampanya mo. Sa gihapon ninyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Impunto las 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa bahin sa nga balita lokal diri sa Bacolod, ang pila ka mga units sang fire truck nabatian naman nga naghinuganas huway lamang madugay. Sa mga hapon mga kaaksyon kag siligid nga mga tinion, may aso pa nga makitaan nga nagatimbuok halindara sa area sang Porok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Adara sa area lang damo sang mga hilamon sa ulunhan man sang Bridgeport. Amo nang nabatian sa mga kaaksyon ta diri sa downtown area nga pag iningaw na naman sang sirin sang bombero kay matiligturas la nag-responder sa hilamon nga gintupok sang kalayo. Ang kapaang sa panahon nga daan subong aton mabatsagan ang hilamon kon laya-laya na gid kag kon grabe gid ang singkal sang init, may posibilidad man na magkalayo na siya puti. Laka lang naton mabatian nga hitabo na ang sama-sama mga kaaksyon nga grass fire nga nagaluntad. Kung kaisa inang nagalabay ba lang nga tao nga nagahaboy sang upos sang sigarilyo. Uli ang sigarilyo hindi kayo manay sila nga ubos-ubos gid. May baga pa na nga bilin. Di kung makalabay siya sa isa ka lugar nga may araw sang mga hilamon nga nagkalalaya na. Nagdaway mo sa bungog niya. Ipahurabog lang ang upos sang sigarilyo. Tupa to sa tuman ka sa tuman na kalaya nga dahon sang hilamon asig na magdakop ang kalayo. Kaya balaon ta mag-aksyon kung ano ang ginhalindan sili sang pagdabadaba sang pila ka mga hilamon dira sa area sang Porok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Hulo hilamon lang porque dapat temprano pa along na insigida ang pagdabadabaya sang kalayo. Kamanti nagalakat ang tupok sang kalayo. Basta sa unahan lang may araw sang kulukabalay kung balay man nga malabot. Di sa masami magkaaksyon ang ginabasa na ang ginabasa ineng way pa masunog. No? Ang way pa masunog na area o kon hilamon ang munang una nga ginapapiswitan. Kaya para nga hindi na malabot ka sang kalayo. Di sa mga amat-amat man nga nagatahaw ang pagkapuok sang aso. Kaya kadamo naman sang mga nag-responder ng mga firemen naton alin sa Bureau of Fire Protection sa Amity kag sa Chamber Fire Brigade.
Ano pa ganyan ba sa nga balita sa bahin sang local executive order kon EO ni Mayor Bing angot sa alert level system sa Bacolod subong hapon. Tub-tub karon sa gabi ginabantayan. Ano bala ang nakapagkit sa sining EO? Subong ang Bacolod City ginlakip sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 3. Inibagod sa risko kon peligro nga dala subong sa COVID-19. Ti kagabi pa lang mga ka-aksyon diri sa Aksyon Radyo Bacolod. May mga palayag ng pinakamang opisyal kang otoridad naton kung ano ang dapat nga ipatuman. Pero ang pinal nga desisyon mabalaan lamang na sa ipagwa nga executive order sa alkalde. Dapat anuman nga oras, dapat anuman nga oras sa mga hapon o kon gabi-man, karon sa gabi-man, dapat mapagwa na niya mag-aksyon. Ay kung basihan ta ang bando sang National Interagency Task Force nga ginasiling. Ang NIATF ginasiling amoning may pinakamapag-on nga puder kung alert level system ang istoryahan. Man may ara pia isyo mo. May nagapamangkot sa gihapon nga maka-aksyon ta kundi en bilang patihan ang mando sang Department of Health akon mando sang NIATF ay nagligad nga si Mana hindi bala nagpagwa ang DOH sang palayag nga Bacolod City alert level 3. Palayag pa lang sa DOH ang mga opisyal naton hindi why di magpati kay para sa ilaya ang opisyal nga anunsyo magahalin sa NIATF kay hindi sa DOH. Kay ang DOH kuno recommendatory lamang, nagarekomendar man lang. Kaling kay natabo guro na una gid man guro ang DOH ka pabalo. No? Na ulihi lang guro nga NIATF. Amo gid ba natabo no? Napaidalom yung paidalom gid ba sa alert level 3 ang sunod sa nga Bacolod. Kaling ka mantiya may ginasunod gini nga pagsulundan bla ang ato sa pila ka mga ang ato sa nga local government units. Ining balita mga ka-aksyon nga alert level 3 ang sunod sa Bacolod. Akon basihan tang mando sa nga NIATF dapat sugdan na ni buwas nga adlaw Enero 14 hasta sa katapusan nga adlaw sang Enero o konpit sa 31. Amoning balita nga makapakiwi sang nawong kag kusmod guya sang Bacolod non mo. Sinobe amang gahalak ng ret ni. Alert level 3. Wagid. Galing kay kung padalman kag basihan naton ining ginahimo sa ato sa gobyerno mga ka-aksyon nga order kon ginapagwa nga mando para man sa proteksyon naton tanan. Ay kon magpabaya malang ato sa gobyerno man basulon ta sa ulihi kag kita man gyapon ang mabudlayan kag mabutang sa lang-alang. Kon alert level 3 mga ka-aksyon sa una nga information nga nabaton naton de noong kabataan nga mga minor de edad ang 18 anyos panubuti balik naman limitahan naman ang makagwa ka makalagaw-lagaw ang taran nga aktibidad nga nagatipon sang madamo nga tawo kag mayara sang close contact nga mga hinampang ni para sang sports ni untat anay pating ka na moon sa mga customer sa mga balaligaan limitahan mo ni yang gwa subong sa Bacolod nagbalik naman sa pagtintin kag pagpanami-dabi bakod din si COVID-19 liwat naman nga nagpakitang gilas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Samtang nagpa-booster shots nga Bacolod noon naglabot na sa 50 tob-tob sa 60,000. Amon na sila nagpapag-on pagin sa ilas ring proteksyon kontra COVID-19. Mga fully vaccinated Bacolod nga individuals liwat nga nagpaturok, nagpa-inject sang COVID-19 vaccine para nga mangin mapag-on pagid ang ila sa nga resistensya. Amo nang tawag nga booster shots.
Damo-damo naman sa 100,000 naman, mas o menos. Kaya ako nag-rekomendar man sa sining booster shots kamanti. Tamo na gid man tuod sa nakapamatuod nga naghatag ini sang kapag-on sang ila sining resistensya kon ila sini nga immune system kontra sining COVID-19. Ilabi na ang Omicron COVID-19 variant. Ang health experts nagasiling makakson ng isa sang pinakamapag-on nga panaming kontra sining Omicron variant nga sahi sang bakuna amo ang Moderna. No? Ang Moderna amo ni gani ang ginrekomendar gid ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang sang Negros Occidental nga dapat Moderna. Kung hindi Moderna, pwede man ang Pfizer. So manang duwa ka mga sahi sang bakuna ginagamit subong. Dira sa bahin sang Negros Residences nga subong nga adlaw ikatatlo kakatapusan nga adlaw sang pagbato nila sang mga walk-in vaccines para sa booster shots. Amo-amo mangyapon ang inyo sa ring batsagon ang side effects mga kakson. Di sa una nga pagpabakuna ninyo kundi may epekto. Ang iban nga sila nga daw ay man epekto sa akon lawas. Depende na sa kondisyon sang lawas nyo. Pero may ara man maka-aksyon nga nagasiling gid nga pagkatapos sila pa vaccine labi na ining pa booster. Ako nabatsagan ko after sang isa ka adlaw pa mo. No, kunin nagpa-booster shots ako Biyernes. Biyernes sang udto, no? Sabado sang udto, dara pa ko yung nakabatsyag. Bot silingon, 24 hours. Naglipas pa yung 24 hours mo sang nabatsagan kong side effects sang booster shots nga Moderna man gani, no? Hindi gid man siling lain matsag mo. Inang init lang lawas mo sa sulod. Medyo gasakit ang imo sa nga ulo nga daw mabuka ang imo sa nga agtang. Pero kaya mo man Kag medyo nagaluha-luha ang imo sa nga mata. Munang side effects nga nabatsagan kuya. Pero ipahaway mo lang itulog mo pagkabuas aga, dula man siya. Normal na ambal sa mga doktora. Ano pa kinibang sa nga balita sa bahin sang lokal? Ang Negros Occidental nagbantog naman umpisa kagabi hasta subong. Bantog sa ano? Sa bad news. Kay man isa ka kilo kag tunga nga suspected shabu. Ami tani kun bugas ba galing shabu niyaw. Mga isa ka kilo kag tunga nga suspected shabu na recover sa bypass operation kahapon. Sang PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental. Dito sa pinakamalayo nga syudad sang probinsya sa Norteho, ang syudad sang San Carlos. Ang bilis niya maka-aksyon nagadangat sa sobra 10.2 milyones ka pesos. Grabe, no? Nakuha ini sa high value individual drug personality. 24 anyos plang hubin pa. Pero may upod ni sa nga target man sa ding bypass operation, kung tani dakpon man, may abilidad guro ni. May pagka nardong putik guro ni sa. Basi kung nagadala bala sa anting-antingaw. Tasig nakamutik, nakaplagyo na sa. Pagkatikba sa sining 24 anyos, ginakabig ni sa nga number 1 sa listahan, no? Number 1 siya sa priority drug watch list sang San Carlos PNP bot silingon. Siya ang mas ginapangita kung illegal nga droga, operation sa illegal nga droga ang pangabala sa syudad. Ti nadakpan gid sa. Kung may number 1, pihogid nga may number 2, kag base may number 3 kag number 4 pa. Base damo pa na sila da. Subong malinyo base ko naga-enjoy sang kwartas pagbaligya sang kinilo-kilo kag minilyon ka pesos man nga shabu.
dapat ang pagka-update, dapat ang pagkasupog sa kampanya sa aton mga otoridad. Punta sa legal nga droga, dapat dugangan nyo pa. Dapat hindi lang San Carlos City, ha? Kundi pati si iban man nga mga lugar dali sa Negros Occidental, ha? Dapat kilalahon man sa bugos nga pungsod nga drug-cleared province ang Negros Occidental para nga at least maka-expand man kita balang makapadayaw sa iban nga probinsya, maglagaw kita dito. Kag makasugid ang amon probinsya at yung drug-cleared province, no? Pero do ka imposible, guro. No? Daw klayo, guro nga matabo, no? Labi na sa syudad sa Bacolod. Tani na may iman pamatian ay nga imo sa nga lugar, tawgon nga drug-cleared nga lugar. Pero kontinguan sa atos sa mga otoridad, malabot kag matabo gini. Para nga makasiling man nga ang mga tao balang inaiya nga kampanya. Walang kanahan, wala sang ginakahadlukan. May tani galing kay daw damo gid sa nagakolorisong Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. 15 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Lawan Talong Patanta. Ang balita nasyonal mga kaaksyon. Puros ni bad news ang ginagkwantaw. Ang balita tas bunghaw. No? Puros bad news. Di sa Pilipinas, ang balita record high na naman, no? Record high na naman dari sa pungsod sa Pilipinas. Ang DOH nag-report sa buong adlaw, Huwebes. Ngayon naman ka record high, 34,021, 34,021 ang bag-o nga COVID-19 cases sa pungsod sa Pilipinas. 34,021 sa isa lamang kadlaw na sa kahapon din na makaksyon nga record. Grabe, no? Amo inisa ang pinakamadamo sumugod sa nag-umpisa ratsada ang pandemya diri sa Pilipinas sang Mayo tuig 2020. Record high gini. Umpisa sang nagpanghalit ang COVID-19 sa Pilipinas. Kung single day nga pagpagwa sang kanamoon sang kaso sang COVID-19 na paghambalan, amo ning pinakadamo 34,021. Tini makasiling nga mamatuon ning dalagan sang COVID-19 subong diri sa Pilipinas, hindi malahog-lahogan ni. Kay base kon mas delikado pa subong bla, ikumparar nagligad nga tuig sa nagsugod sa sulod sa Pilipinas ang COVID-19. Subong kamamangkot kamo kon pila ng kabagusan nga kaso, total gid bala nga COVID-19 cases ang kanamoon sa mga tao diri sa Pilipinas. Ngagin tapikan ang lawas nila sang COVID-19, ang ginatawag nga case load ara na sa 3,092,409. Muna kadamo sang taos Pilipinas nga gintapikan na sang COVID-19. Ang subo na tiban nagkalamatay gid ya. Ang unang highest daily case count na record nagligad lang Enero 10 subong nga 2022 ginumpisahan gid ya sang COVID-19 cases, no? 33,169 man to nagligad nga Enero 10, oh. Ang active infections subong but sa lingon amo ning kadabuon pa sa mga tawo diri sa Pilipinas nga may COVID-19 lawas nila 237,387 bumalik naman butyog ni. Ang 7,332 asymptomatic, wala sang lain ginabatsag lawas nila. Kaya ko pati ko bakunado no sila mo. Pero may ara nga 225,408 mild. May gamay ginabatsag lawas nila. Ang 1,468 severe. Inang lala ginabatsag nila, sintomas. May critical song. 298 ang critical
kondisyon. Ti kon padamo-damo kaso sang COVID-19 magka-aksyon paghambalan ti NCR ara gid permi. Sa sulod sang duwa ka semana, ang National Capital Region amo ang may pinakadamo top region nga may pinakadamo magka-aksyon nga kaso subong sa COVID-19 no. Katunga sang siring kadamuon sa ila ginagalin 16,793. Sa sulod lang na sang duha ka bulan. NCR isa pa ka masubok nga balita diri kon NCR ang paghahambalan kay may ara sang kapin 300 o kon 3,000 3,000 ka mga health workers kapay dalo musubong sa isolation no 3,114 exact nga figures ka mga healthcare workers isolated sa saring riyon ang iban nga health care workers naka-eksperyensya sa ginatawag nga reinfection ang buot silingon nakaagi na sadto natapikan sa COVID-19 nag-ayo nagbalik sa trabaho pero liwat nga natapikan kay man amo ni sila ang perme expose sa COVID-19 mo kay sila ang nagatatap sa COVID-19 positive nga pasyente sila ning may pinaka-piligro nga sitwasyon ya sa pagatubang sa COVID-19 dapat lang tamdon taman na sila kag hindi man dapat pabayaan sa gobyerno base kon sa ulihi bila magdutay ang ato sa mga healthcare workers kag kulangon na ang mga magatatap sa mga COVID-19 positive. Dari kita na sa paghibalo sang observation kon sa paghibalo sa sitwasyon sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod City sa observation report sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, kamusta Bacolod subong? Please come in. Subong nga Webes, Aksyon man nga hapon, kita natin dalanon, do kadigwa, do ang traffic, wala do matamat ka nagkaradulao. Abot hindi nagkinadto, Aksyon man, ibang yung mga sanakyan. Basi ibang guro himunong susunod sang ila balay. Kaya basi iba natahap guro nga mapapikan sining Omicron variant sang COVID-19 bla. So wala masado may nagarambiyo Aksyon mas daranon. Bisan sa Lacson, Araneta kay na, diri sa Locsin nga area ho Burgos, uy. Karon nga po, light to moderate kilama ang traffic situation ng Aksyon ikumparan mo. Dinalig ng semana, tub-tub kahapon, Merkules. Kahapon gani kita naton kanamo pag nakadto sa mga mall, nagalagaw o kung iba na binaton yung mga dalaw ng Aksyon Mall, mabrubog at pa ang trapiko. Compared mo sa mga adlaw, nga siniya, makita naton medyo makarekanay ang mga sarakyan mga ka-Aksyon. Siguro epekto na gid man ini, masugod nga ako sumugod nga may aras sa pagbago sa mga alert level mga ka-Aksyon. No? Pero sinasaling ko na, diri nga mga ka-Aksyon, sandalan Lacson, na binadiri sa bahay naman sang Rosario Lacson, padulong diri sa area, sang Hernais Lacson, dire-diretso Aksyon sa Lizaris Lacson sa hapon. Makawit din nga light to moderate to moderate ang sitwasyon kung traffic kung ato do kamalan. Isa din na kita naton kung mga nagapangson ginadaraya ang traffic light sa area sa Hernais Lacson diretso dito sa Lizaris Lacson. Ang nagong kaysa makita mo do kanamo bala sa lakyan katiri ka pundo mo kag nagaulat sa ina tempo nga makatabok naman sa intersection point. Pero kung diri ka naman sa area ya sang Gonzaga palakadto kadiri makakson sa bahin sang Dalan Rizal Lacson. Sa nga po na matamat na medyo nag-build up ang traffic kay kalayo sang Rizal kag Burgos Lacson so kada sigo kon kalaba pa sa yon sa ibang mga salakyan pagkatabok naman diri sila sang Rizal pero kung halin ka sa north going to south direction may mga salakyan nga daan nga naga-right turn para ka diri maglabay sa may plaza publika para makakita mas karon ng sitwasyon la sa mga hapon mga ka-Aksyon. Sa nasiling ko na ang kabugusan nga area sa Lacson rin south going to central portion sa sunod sa Bacolod City man nga po makabig nga light to moderate gid lamang bisan gani makakson sa Ramos Lacson sini nga po napatuloy kami nakalusot kita ginamon diri nga light to moderate ang sitwasyon kontra trapiko ang aton pagamalan exam na kakson sa mahiging diri sa North Capitol Drive kabukad dako gisang gid bago Aksyon Mall sumugod last year sa gibutan ang traffic light sining North Capitol Drive nakit-an mo gid ang sistema ko na traffic ang pagamalan. Pero may nagpasaway na kay ina. Ang ginuno ko naligad nga Martes ang gabi nga wala traffic barricade raswahin. Sandalan Lacson kagit pang silo dito sa Bacolod City Government Center. Oy, may ara na kina nga nag-left turn na.
supposedly, bawal na mag-left turn mo, galing kiti way traffic barricade, ibang guro nang pinagusto na lang, plus di wala, dabi may na-assign nga traffic enforcer, nanda na guro sun bitaw, mamiyara, grabe nga traffic lights, no? Nga naka-install. Siguro advice ko pala sa tanong nga riders, drivers sa mga salakyan, four-wheel vehicle, o kung motorsiklo, man mga ka-aksyon, advice, hindi na pwede, supposedly ka left turn, pabalik din sa 6th Street, bla, kilid sang Macdo, kung daling ka northern portions ng syudad. Kung daling ka south, pwede kaya mo ruta nyo, ma-right turn ka wala na lusot din ko 6th Street, pero para hindi na magtugas ang trapiko, hindi na kinonso ka mga salakyan, siguro for now, advisable, bisan pang wala sa traffic barricade, nga nabutang sa tunga sandalan, dito kita, diretso na ton kag sa ulunan, magliko, sa may South Capitol Road, dito ka pang mitas yung lugar nga pwede ka kabaking o kung pwede ka ka-U-turn mga ka-aksyon kay Drelly Guardia, no, in terms of traffic situation ang aton paghahambalan mga ka-aksyon. Sa tiyak kabahin, dali naman serious ang Gatuslao. Ang Gatuslao kag San Juan no nag-traffic ng subong kay tinagsinumbali ining mga fire truck kinanglan nila aksyon magaan, ligwa, mga ambulance bla, nagpadurong dito sa area o sung bread port, lang tirong na siya, likod sa ginakayo, da karon nga bag, or man nga bodega, dala dampiro sa ginabilinan man pero ulunan, kusulod-sulod na dampi aksyon mar, ang ining area kung sino nagluntad ang grass fire. Magsinig ka grass fire, nasunog ba lang ito, tigbawala na guro, kung may mga hilamon na itong area, kung tikatag-as, galing ka tinasig na munon sa kalayo, labi na nagkating-init kayo na, plus pag hangin, bla, pakatumaybay, hampay gito ginakaklayo. Dasig lang nga naglamon, bilog ito nga bloke, no, ang ginalamon sa kalayo, diri sa right side, facing south, sa left side, mga almost 50% na nakita nato, no? Amo na rason, makaaksyon ko nga sa San Juan, kagatos kay na nagapinunsok ang salakyan, kinanay nila magpundo, para gaan sang ligwa ang mga fire truck, ilabi ng kainan, nagtalang, ang pagkadadang isang ka fire truck, dito sa naglusot ng Gatuslao, ang traffic dira nagpundo, pagbalik ya, ati punsok magyapon, rason kung nga sining apon naka-experience dira mga motorista sang light to moderate nga sitwasyon kung traffic ko ang atong pagabalan sining apon mga ka-aksyon. Diri naman kita pinakabarato subong nga presyo sang gatong susunod sa Bacolod amo na nato lawagon kay base magligi ng ulos ng iban kita nila nga doktor nagidya ka mahal do kada semana na naman nagasaka ang hilana at sang presyo sang gatong. Diri kita maka-aksyon pinakabarato diri kita naton crudo. Crudo 48 pesos kag 40 sentimos pinakabarato. Tandaan sang Martes nagpatigayon sang oil price hike. Nagsaka na naman ang preso sang gatong, bod di ba kontrol sang gobyerno no duwa gigiyo piso kag 10 centimos ang ginsaka din niligad subong 48 pesos and 40 centavos pinakabarato pero may nagasulihan man nga tag 48 pesos kag 50 centimos. Amo nang mahal gamay. Meron ganing gasolinahan ginagamboy 51 pesos ang presyo sang gatong mga ka-aksyon. Crudo, arabe gasolina, nagamboy subong 59 pesos 65 centavos. Liwata, ito ko i-verify ko. 59 pesos and 65 centavos kay nagsaka ini sang 70 centimos. 80 centimos sang Martes. Binakabarato na 59 kag 65 centimos. Ang mahal nagamboy 59 or 60 kag 65 centimos. May ari pagidrio 61 pesos 61 pesos and 5 centavos. Pinakamahal is 62 pesos and 5 centavos. Gasolina naman ilaga. Mula kay tinagsaka nga ng presyo sang gatong sa pungsod Pilipinas, kaya magpagkinabatay natin kada Martes, gin-implementar gid. Pangamayuon ka lang nga dason nga semana, hindi na oil price hike, roll back naman mga ka-aksyon para buhin-buhinan man ang presyo sang gatong. Ang pinakalang sitwasyon sa palibot sa sunod sang bukod ng presyo sang gatong, manami ang panahon, manaya-naya, maturutin ang kalangitan, pero sa gihapon atong tayo balo kapanundol sa tutanang mga ka-aksyon para sa proteksyon sa kaugalingon, agod ka kung ano man matabo atis protektado ang aton kaugalingon. Report gikan sa patruwalang taglibot sa Bacolod Aksyon Santias ka nagasiling sa tutanang mga ka-aksyon sa ding kamangyabahin sa Pinas. Daboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tuna sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition.
Alas 5:28 nga ba hindala sa aton sang Mighty Sea. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin. Okay, diri kita sa ato sa ring gabonitor sa live stream. Melvin Peñafiel. Okay, thank you so much. Si Melvin Solidarios Abdo, kung fully vaccinated ka, hagan-hagan lang na nga virus. Hindi masyado maglala kay vaccinated ka na. According sa kasin ko nga nurse sa London, di lang ta magpanik, nugay lang kamo halalagaw kung hindi malang importante. Gets new motherly advice from Melvin Solidarios Abdo. Helen Esco Sarita, good afternoon. Aksyon Marlon, stay safe. Watching from Borsia. Okay, thank you. Ang Omicron, di lang ta magpanik. Hambal ni Melvin. Okay, si Yvonne Boyser, kag si M. Jan Bailon, na naga-monitor man sa Rigay Batalion. Ang taran mahal isda, utan baboy, etc. Portig ka mahal sa taran. Hambal ni Melvin. Okay. Sige. Dali taga agi sa gamay tanga monitor. Sige. Ang iban balikan taraman dugay-dugaya. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa City Hall Report. Bacolod City Hall nga balita Action Art ngayong hapon, please come in. May nga po Aksyon na Marlon, correctong observation, kila na Aksyon dyan nga nagtawhay ang dalanon sa buong. Actually, hindi lang ni sa COVID nga case nga nagtaas. Grabing operation sa LTO kay dahil. No. Ang LTO, halin di sa Lopez East, nagsailon na sa lapit sa estasyon, no? Para imo pinanago nga likaw sa mga jeepney kag mga taxi. Mga tricycle, amo ito nga naghawan-awan sa temprano pa. Iti, basibla, ang mga lisensya or dano daw, way pa marinyo. Munang reklamo sa Galabana, no? Dapat renew na kay January, you know, first month of the year. Gali kay kano Way man problema, extended. Extended man? Action man yun.
Wala problema. 2 months ang tuloy extension ginatag sila to process. Galing iban guro nga kuan may iban sila guro nga violation na balaan nila amo na nagliko sila Pala nago, iban silang ko, lukan sila gli. Ito, COVID, walang LTO, pala nago sila sa enforcement Ang balita kay check naton kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC. Subong ason ang data nila kay TY Taginman masumada total. Pero siling niya more or less aral na sa 50 to 60,000 ang mga nagpa-booster shot sa Bacolod. Actually, nagkibot si Dr. Chris Rongon kundi ongoing ang ilang mga vaccination drive. Damo, yung nagkakadto sa Marlon, nga first dose pa lang ang pagpabakuna, lakip na second dose, kag lakip na ining booster shots. Kaya siling niya maayo ining indikasyon, at least magluwas sa bisig ng pagwa ng advisory kag palayag sa presidente, dito sa Manila nga ti ang mga regulation bisan pagsakay mo sa mga transport buses dito do gina-regulate kinahanglan makunado amo ni posible ang nakita nga rason ni Dr. Chris Rongon kung naadamo ang nagpapakuna nga mga bakulod non sa pangkabilugan sininga kon isipon ta booster shots ang mga kabataan abing hoben pa nga binodilan nga nagpapakuna kay tiway pa man ang 5 to 11 kay sige pang ila master listing mga more or less ang estimate niya mga 500,000 lang sa Marlon mo ka mga taga-Bacolod ang nakabaton sa bakuna. That is, first dose, hindi niya tanan fully vaccinated pa. Kundi sige-sige ina nga gina-isip karon sa EOC. So kung magpadayon ining trend, kag momentum nagapati si Dr. Chris Rongon na hindi magdugay ang hindi lang niya ang herd immunity kundi ang populasyon sa Bacolod will be fully vaccinated kung magpadayon ang ila pagpapakuna. Yari ang EOC, Deputy for Medical Data Analysis kasi Dr. Chris Rongon. Kisa booster natin siguro, harap na kita sa mga 40, siguro mga 50 to 60,000 ang nagpa-booster shots na and counting. Yung hapon na target na na-reach ng 108%, nalapit na sa mga 470,000. Wala pa na natugang mo ang 60,000 na nagpa-booster. Wala pa na nadugang ang ato ng mga pamatan ng 12 to 17. So, if you total everything, mga napit na sobra 500,000 na ato nga pumuloy sa syudad ang nakabatod sa bakuna kontra COVID-19. That's the reason why, miskan nagbutang kita sa alert level 3, miskan nagataas-taas sa atong kaso, makita niyo sa datos ng kalabanan ng mga kaso, mga asymptomatic, mild ang symptoms, kag mga bakunado. Wala mo makita action kung ano ka-epektibo mag-protect ang bakuna kontra COVID-19. Amara Marlon ang parayag ni Dr. Chris Rongon. Balita gikan sa Bacolod City Hall sa nagtayhupon mag-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino o nasa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pwede ba lang maghoben ang may edad na Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto ang importante. Okay, sige, darebe sa babaw. Right, mga nagpadala dugang sa ila sa ding mensahe. Melvin Solidarios Abdo, watching from Malingin, Bago City, mayong hapon. At kay Chay Ina Disendarios ang Lagasan, Bago City. Ray Barioga, mayong hapon. Noel Avancenia, halin sa Pahanukoy. Melvin Solidarios Abdo, Yvonne Buiser, salamat gid. Aprek Mandioy, super Hamalaya. Humalumina, good afternoon. Bibi Gregorio Yolo, mayong hapon. John Salazar, good afternoon. Marlon, good job. Okay.
Shane Alfrey, mayong hapon Aksyon Marlon, watching live, New Jersey. Patamyaw lang ko na family, Lipanya, thanks, God bless. Si Eddie Laos, good afternoon Aksyon Mar, ari kami gyapon ni Nana Isabel, gamonitor diri sa may Victory City. Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, keep safe everyone. Bacolod City under alert level 3, starting tomorrow, God bless, and more power to ARB. Inday Athea Kim Riman, good afternoon. Melvin Peñafiel, approve. Okay. Si Helen Isko Sarita, watching from Murcia. Salamat kid. Okay. Ray Abalahon, deklaro, Aksyon Marlon, mayang hapon, monitor lang ko. Salamat kid Ray. Thank you. Iban balikan taro kay Dugaya. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik nga report sa nga patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon John, sa balik nga report, please come in. Aksyon Mar, ang Philippine Drug Enforcement Agency Western Visayas ang nagpatigayon sang reshuffling sila man diri nga mga unit heads sa Region 6 Aksyon Mar. Ang isa diri nga naepektuhan sining reshuffling again patigayon na mismo ang tagpamuno sa Negros Occidental nga opisina sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kumadumduman ang tagpamuno diri sa Tomos si Mr. Nicolas Gomez or Intelligence Investigation Agent 3 Nicolas Gomez karon action mag-relieve ini sa pwesto kagin saylo didto man sa area sang Antique. With that specific nga office nga gin-assign para sa iya subong, wala pa gin palayag sang regional office. Kay sunod diri kay Western Visayas Regional Director Alex Tablate, nagsobra na gimanabi, pila na gid makatuig nagatener si Gomez diri sa Negros Occidental. Bason kung nga nagpatigal sila sa reshuffling, ginbuslan man sang head officer sang PIDEA Antique nga amo ining ginkilala kay Investigation Agent 3, Jiksivsky Iskropolo. Since ito hindi mayo ma-pronounce yung name, no? It's spelled action as JYXYVZCKY. Amo ng Jiksivsky Iskropolo. Dogin Babae ni siya.
Nagaisahanon nga kuano, nga ngalan, no? Gani, very weird nga pangalan kay wala sang vowel, puro lang Gani. tanan Aksyon Mar. Abi ko nga din, nagsala lang ang pag-type mo gina, mo giduli. Amo ginasaya nga ngalan. Babae ini siya, tag ini sa Aksyon Mar ang nagapungko karon bilang bag-o nga head sang Pidea Negros Occidental. Si Escropulo, actually halin isa sa may antike man, dito sa nagdugay na assignment sadto sa may Guimaras, and then sa pagbalik dre ni Regional Director Tablate, nag-meeting sila, nagsinapol sila motor desisyonan nga isailo di siya sa Negros Occidental. Naapektuhan man actually ang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team nga si Mr. Agent Bamboo, no, nga mo ni team leader nila sa PDSF, gin-upload ni sa subong kay Agent Escropulo sa Negros Occidental. Isa ka rason para sa familiarity bila sang lugar, bawod nga bago paglamang diri sa Escropulo, so ara dira nag-assist sa iya si Agent Bamboo. Sa PDSF naman nga nakabase diri sa sunod sang Bacolod, ang nagbulos amuning si Intelligence Investigation Agent 5 Cornelio Espartero Jr. ngalin man sa area sang Iloilo, Aksyon Mar. Gayong klaro diri ni Tablate nga engineer related sa eleksyon kay supposedly last year paning reshuffling o galing kay maginingagaw sila diri ilabi na ining barangay drug clearing operations program sang PDEA. Wala dayon sa subong first quarter dito nila kagin patigayon Aksyon Mar. Kaya si RD Tablate sa itong interview. Gan? Pasama mo na. Okay. Medyo buro, no? Pero report ng statement ni RD Tablate, gina-explain niya nga regardless kung may ara sang election or wala, ang PDEA usually nagpatigayon dito sang pag-reshuffle sang ilang mga tagpamuno kag mga investigation agent Aksyon Mar kay kabayan man isang strategiya nila kag pulisa sang Philippine Drug Enforcement Agency. Balita gikan sa patron taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasaling sa tutarang mga ka-aksyon sa ring kimangyabahin sa Pinas sa buton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Aksyon na dyan. Ibang nga balita nga wag malabutan tutok karon sa Aksyon na firing line. Ang sitwasyon dito sa National Capital Region kon NCR mga ka-aksyon nagalala to kon kaso sang COVID-19 nga to sa nga pag-istoryahan ara na sa ginatawag nga severe outbreak, no? Kay ang average daily attack rate ang ginatawag nga ADAR naglabot sa 111.80%. Ini sandig sa Okta Research, no, nga ginpagwa sa mga Webes. Ang ADAR mo sa ang average nga number, no, sa new cases sa period per 100,000 people. Sang 11 akong Enero 11, ang ADAR sa NCR ara pa lang sa 89.42%. Timakin mo yan, no? Enero 11, tuwalang kadlaw, nag 111.80% ng ADAR dito sa NCR. Ti ang gipresentar nga record ni Okta ni Dr. Genovea sa Okta, nakapakita nga 56% kon 18,140 sang 32,246 nga bag-o nga nagduga kaso sang COVID-19 nga gin-report sa nga DOH kahapon Miyerkules halin sa NCR. Ang bagyo Angeles kag Santiago may ara sa ratawag nga mature stage sang outbreak. Grabe katalalo pang duntong kaso sang COVID-19 sa bahin sang National Capital Region ng mga tao to sa NCR nagatintin man kay nalakip man ang ila sa nga lugar sa alert level 3 kag subong ginatun-an pagade nga base ko ni alert level 4. Aksyon Balita If ng edisyon magasunod na with Aksyon Dale Salazar. Si Evelyn Ipomusero Gabaritor sa Nagad Gamatarion. Salamat gid. Aksyon Reports after the edition. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea.
Mga kaaksyon sa rin kaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!